Radio. Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon! Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Maayong hapon Bacolod, maayong hapon bilog amahin sa Western Visayas. Huwebes kitang adlaw, Abril 29. Isang kung dalawang tulog na lang, bulan na kita sang Mayo. Adasig niya sang inadlaw, no? Isang tulog na lang tapos na ang first quarter sa tuig 2021 o kung dalawang tulog na lang. Mayo 1, Labor Day ina. Kag ang aton sining mga labor groups, mga trabahante, mga trabahador, mga organisasyon nga suporta kag nagaduso sa mga diretso sa aton sini nga mga mamumugon. May mga ara man selebrasyon this coming Labor Day celebration. Kumusta kamo dira sa aton nga naga-monitor man sa Facebook? Mayong hapon sa inyo tanan. Mayong aga sa mga ara sa iban nga pungsod. Iban nga country nga madamo diri sa aton nga mga listeners sa iban nga pungsod. Aga niya sa ila dito mo, no? Dira sa pungsod Amerika, si Presidente Joe Biden nagpatigayon sang una niyang address to the nation. Kung sa aton din natawag naton bala nga SONA, ining State of the Nation address. So, tanaw nato na sa mga masunod nga mga balita kung anano ang reaksyon sang American people sa sining unang State of kunang Address to the Nation ni Presidente Joe Biden. Pagkatapos ini siya ang ginpili bilang bago nga presidente sang Amerika. Kag nagpungko sa posisyon sa tong Enero 20 tuig 2021. Anano nga aton mga balita iya nga balantayan sa karon nga hapon diri sa aton nga pagpangalagad sa Action Reports Afternoon Edition nga pag-updan kita sa aton mga action reporters na assign sa ilas ni nga mga areas of responsibility. Si Congressman Greg Gasataya gali may ginpanghatag man nga ayuda dira sa may mga nasunugan sa Barangay Singkang Airport. Nagpanghatag man sang bulig pinansyal. Kay inagid lamang ining bulig pinansyal ginahatag sa ni Congressman Greg Sataya sa mga pamilya nga nasunugan dira sa may Barangay Singkang Airport. Sa pungsod naton diri sa Pilipinas, nagdangat sa masobra 8,000 na naman ang bago nga kaso sa COVID-19 karon nga adlaw.
Amo na nga hindi pagid sila mapapanaog sa ginatawag naton nga ang Metro Manila NCR wala pa na papanaog ang listening quarantine status. Nagapabilin gyapon sa modified enhanced community quarantine. Diri naman iya sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Nagapabilin kita iya sa modified general community quarantine. Sa pihak abis ang payag sa nagligad ni EOC Emergency Operations Center Executive Director M.Ang nga posible base kon mag-escalate magasaka ang atong sini nga quarantine status pero ti announcement ni Presidente Duterte nga kita magapabilin sa MGCQ. Nakip na ang probinsya sa Negros Occidental. In fact, si Governor Aksyon nagpagawa na sa iyas ng executive order nga nagapaydalom sa probinsya sa Negros Occidental sa ginatawag naton Modified General Community Quarantine tubtub Mayo 31 sini nga tuig. Kay sa ilang meeting sa regional officers sang Region 6 ginpahayag nga ang probinsya sa Negros Occidental ara pagyapon sa low risk nga kategory. Samtang target naman sa gobyerno nga mag-uumpisa sa pagbakuna sa general public sa Agosto o kon Setyembre. Kita mo lang na kadugay piya sa ato no ang aton nga schedule sang bakunahay diri iya sa Pilipinas. Ang general public yan naka-schedule pa mga Agosto o kon Setyembre. Bangod ina sang kakulang guro sang supply sang bakuna nag-aabot subong sa aton nga bakuna. Ara pa lang ginapang inject sa mga senior citizens, sa mga pila ka mga public officials naton nga ara sa high risk area. Ti ang aton frontliners guro daw natapos naman ang frontliners although may ara pa guro iban nga wala pa pero ti ang ginuna mga medical frontliners. Ti ari kita subong sa mga senior citizens. Dason sina may mga comorbidities. Dason sina ang A4 nga priority. Ti ara na da ang mga transport sector, ara na da ang mga kami sa mga katapusing media ara na da sa A4. Ti ang general public September pa o kon sa Agosto. Ugay pa na Yung iba niya daw dito sa Amerika masubra na 200 milyones ang ila dito iya nga nabakunahan. Hindi ta na madula ang kamaturan ita diri sa Pilipinas ang aton nga supply sa bakuna problema bangod nga ti hindi magigita ya top priority mo sa mga pungsod abi nga kinanglan sang bakuna ti unahon man to yang iban nga may kulo kwarta no. Kaya kanyo pigado kita, medyo ara kita sa ulihing lista sa baglinyahan ay ara kita sa medyo uli-ulihi, no? Kaya batunon ta na. Amun mo kaya mo ng sitwasyon. Pero nagapasalamat man kita because somehow bisan medyo may mga madamo kita kaso kadadlaw, hindi kita pareho sa natabo dito, yung katabo subong dito sa India. Kaya ang India, tanawan ninyo, isa lang kadlaw, Aksyon Oliver, isa kadlaw. Ang apektado, ang nalatnan, mga 367,000 sa isa lang kadlaw. Kaya ka sila isa lang kadlaw, sobra isa ka milyon. Kasi sila subong 18 million plus na sila, pero ining 18 million plus nga gin-report nga affected o kung nalatnan sang COVID-19, may mga pagpati pa nga basi kuan ni siya, hindi ni siya insaktong estimate, mas sobra pag hindi kadamo. Mas sobra pag hindi sa 18 milyones nga gina-estimate lang. Kaya ila reporting to, medyo kulang-kulang reporting nila Ang ilaya patay sa isa lang kadlaw, sobra 3,000, isa lang kadlaw, 3,000. Daw gira, no? Abi mong ina problema sa India to, ang isa sa ilang problema, ang ila mga patay. Kundi gina-cremate na siya dayon ang mga apektado sa COVID-19, hindi na masarangan sa mga crematoriums. Ang ginahimo nila dito sa India, iniblang mga sinadto pang pagsunog sa patay ng ginadabukan blasang kahoy, di ba? Nagamitan kahoy sa babaw na butang mo ang bangkay. Amo na siyang ginagamit dito. Sabi mo ng problema dito,
daw ginakulang sila sang kahoy para sa pagsunog, pag-cremate sang bangkay. Amo naga panawagan sila nga kinanglan na masuplayan din sila sang kahoy para gamito nila sa ilang cremation. Amo na yung problema dito, perti ang problema. Isa ka residente, ito nakita ko, gina-interview bala sa kwan, gina-interview sa TV. Kasi lang saya nga ang tanan, halos tanan, kada isa, kada individual sa India, ginakulbaan, gabatsyag sang kakulba. Gabatsyag sang kahangawa, kay man perti ang paglaptas ang COVID-19, perti ang patay, pertik damo. So kita diri bulig man kita pangamuyo, ano? Pangamuyo tang aton mga utod nga sa India. Sa ila sitwasyon karon nga ginaagyan didto. Nga daw ang ila dito ya daw halos daw hindi makontrol ang paglaptas ng COVID-19. Ang nagakalamatay puwerte. Amo na nga ang Pilipinas nagpatuman sang travel ban. Inang travel ban, wala sang magahalin sa India nga makasulod diri sa Pilipinas, including ang mga Pinoy nga ato dito sa India. Puli ka sa Pilipinas, ato ka sa India, puli ka sa Pilipinas, hindi mo kulbulbaan di sa India, subong amo ni sitwasyon di, puli ko na sa Pilipinas, hindi ka dali-dali kasulod diri. Kaya kung halin ka sa India, may travel ban ipatuman ang gobyerno. Amo na kabudlay sa sitwasyon. In fact, may mga report na may mga Pinoy na dito nga na kalalatnan sa COVID-19. Maging report na ganda yung mga Pinoy ito nga napatay bangod sa COVID-19. Amo na ang kalala ang sitwasyon dito sa pungsod sang India. So, amo na nga kita diri sa Pilipinas, bisan paano, hindi amo siya ang eksperyensya ng aton ginaatubang. No? Amak mo ya isipa bala. Sobra 300,000 na yan. Ang nagakalatnan niya kada adlaw, nubo pa na nga report. May report yan nga sa lingko na bala. Sobra 1 ka milyon sa isa lang kadlaw latnan sa COVID-19. Amo ni kadasig maglaton sang sining virus ni. May ginatawag na kita sa mga Indian variant mo. Problema ni sang COVID kay kadamo sang variant no. Kadamo sang variant nga naguluwa nga mas makalalaton kumparar nimo sa original nga variant sa una nga nagwa atong halin sa China. So sa aton pagid pila ka mga balita dito sa Quezon no, may duwa dito iya ka kongresista nagpanagtag sang libre nga ivermectin. Ining ivermectin sa evaluation sang DOH, ginpahayag nila nga wala nila gina-recommend ini para bulong sa COVID-19. Wala sang ginatawag nga clinical trial or ano nga pagtuon dira nga nagapakita nga bulong ni siya sa COVID-19. So wala nila gina-recommendar ining ivermectin. Pero kabalo kuya may nagagamit sining ivermectin kaya mayo ko no. Although nga wala sang official recommendation halin sa DOH, pero actually nagataga ni ang FDA mo, ang DOH sabi, sa ginatawag naton nga compassionate use sa pila ka ospital nga magamit sa ivermectin. I don't know kung anong natabo sini. Nga naghatag sila sa ang compassionate use sa mga daw 5 na ka ospital gintagaan, mga compassionate use sa paggamit sa ivermectin bilang bulong abi sa COVID-19. Natingala kuya nagpagwa pagid sila sang report nga sa ila evaluation, wala na sang pamatuod sila nga nakita nga bulong ang ivermectin sa COVID-19. Pero ito, dito sa Quezon nyo, duwa ka kongresista, nagtag sila ya. Ivermectin. Daw, hindi ko maintindihan. No? Hindi ko maintindihan. Nag-issue ka, compassionate use, butsilingon nga, pwede nyo na magamit. Tapos mapagawa ka statement nga, wala, ang evaluation nagpakita nga wala sang pamatuod nga ang ivermectin bulong sa COVID-19. Manining ivermectin, mas barato, tanin mo. Mas barato ni siya kay ginabulong ni siya sa kwan sa manok no sa ido ko no ido baboy sa parasite ni siya mo sa mga sapat. Hindi ko kay sang DOH kag sang FDA no angot sining issue. Anyway, mga kaaksyon na padayon kita diri sa aton nga pagpangalagad ng balanta na karon ng pinaka mga issues. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:11. I-check ko lang anay ang sitwasyon diri sa siyudad sa Bacolod. Karon nga adlaw Huwebes, ano ang sitwasyon nga naobserbahan sa aton sining patrol samtang nagalibot-libot diri sa siyudad sa Bacolod. Pila ka mga areas ang ginkadtuan, ginpanilagan
Kagkaroon igadulong sa inyo ang observation report ni Aksyon Jan Diaz on board sa ato sining patrol. Aksyon Jan, mayong hapon. Ang singkas ng init, pero tiyagyapon, basta mo sininga oras action boy. Yan kay na, ang sa ugto at sa siningapon, ang mga summer na talaga. Kaya pero kinagid ang init, Pero Ang singkal ng init eh. Pero why pa officially nakakuha ng pag-asa nga aring ng summer? Officially daw wala pa, no? Naligad pa to. Nagligad pa. Lipat ko ako. Naligad daw mga way back March, last week of March. Okay. Nagligad na summer, pero ang siling mo gid nga batsagan mo gid nga perting init ang panahon. Singkal sa init, batsagan mo gid si mga panit. Subong mga inadlaw na ling kahapon, natugtog sila mga trion. Yung kinakapoy lang lawas mo, maanan kami isang init. Pero kakapoy, action boy. Bakit siguro sang panyempo, no? Nga doon ginagaluya ka. Amo gani siling ko. Iban nga mapabulubugnaw ka gid. Siling ko gani siling ko duway mo kusang ubra do nga do kakapoy sing lawas ko. Na, Tungod sa init, no? Kami, galibot kami sa patrol, galing kaya ang init lang ang reflection sa sulod ng salakyan, nga nagapongko kabi, tapos do ginakapoy ka gidya, di mo na ba naman sa tima way ka gidabi. Iban guro, amo na ang rapson to nga, do amo na ligad diri sa may area sang Lacson, diri mismo sa amon diri ginatiniran sa may 18th Lacson Street. Ato na isa ka lalaki nga mga pasado nas des ang taknas ang aga, tumba saya, diri sa may Lacson nga area, kay pertigli ka init, Lacson boy. Na tamaan guro kag na-heat stroke, no? Stroke, amo nang delikado. Amo nang delikado, basta init. Amo na yung nabarantayan, no? Mga katigulangan nga nagalandi yung kung amo sini oras, nga mapaang Japon, di pa gini safe para sa ila. Ang patrol, ari kami diri sa area sa Lacson, wala lamang at gina-obserbaran ang pinakasitwasyon sa trapiko. Kabalo ka ang community pantry sa palibot sang syudad, nagapadayon sa Japon. Ibot kami, may nagtubo din ang community pantry sa tubang sa isa ka cafe. So, nakitaan lamang, wala ginamang madugay, nga may ginhantal nga lamesa. Pagkanta sa lamesa, way pag nabutang ang mga gamit, may nagpinunsok na dito, wag dyan kalinya. Tapuan na yung kalinyanay. Pero wala giniguro matama pa nila makontrol ang sitwasyon diri sa lugar mismo. No? Kaya dito, pero kaya ang problema ni ilaan pa, yung may mga salakyan gali nga dalani, ang mga nagapangkuha, bla? Ay, oo, may nagalibot sila sa mga community pantries. Ari di sumangan gali na mo, no? Nung maisa ni sila go kakapantry nga ginalinan, may dala na sila yun. Ano ang ilang salakyan? Tricycle? Tricycle. Kilala ko na sila, nakita ko naman na sila. Gani may ari di sila nga wala pa man ari man sila sa punta kapila. Pero upod nila may gindala na yung bag kag may unod na nga mga nga mga food pack. Pero Ay, siguro sa iban pag nga pantry ay. No. Pero amo ni bilang ang mga community pantries bala, pero sa aton kundi naga-community pantry man kita. Kinahanglan ma-coordinate kita sa aton nga let's say sa barangay, sa mga pulis dira para mapatuman naton yang ginatawag naton nga protocol, health protocol. Ga-coordinate man na sila or just like that, gabutang na sila sang lamisa, butangan sang pagkaon o kung ano da nga para sa community pantry ka mo na. Gani ang policy dahil kung amo to niyan ayok ang gobyerno may coordination gid tani. Oo. Kayo sila may coordination na ang pulis makadto na sa area mo para ma-maintain nilang social distancing. Kabalo kami ara ni Jackson Boy ang kapila na doon babalik na naman sa pila mong especially kung may tiyempo lang be. Nakalinya na siya, nakakuha na siya, tapos pagtapos siya kuha, malinya sa liwat? Ari blo, may ari ko din sumangan ko. May bit-bit na ni saya nga pack. Oo. May bit-bit na nga mga patis, may bit-bit na nga pagkaon. Ano ari sa liwat ang linya? Linya naman siya. Damatsagan mo daw, siya lang yung may gakinay, siya lang yung gakinanglan. Oo, nalinya siya liwat yo. Medyo munang mga tao nga ning panahon bala sa amunitani ang munang panawagan tabla sa community pantries. Iatag nato nina sa mga nagakinahanglan kag kung nakuha mo na ang imong kinahanglan for that day, hindi ka na mag amar pa nga hasta ang dason mo yang mga inadlaw dalon mo pagid. Ibang ina imo na pangibuyan. Hindi kinobra nila. Ginatiyog nila mga community pantry blao. Kagkatuan nila tapos kuhaan nila. Di ang makaluluoy, especially ang wala pagid may nakakuha aksyon na boy, no? So diri ni sila sa area diri sang Lacson, ginapaybalo nato check post ang police ga monitor. Kabalo ka mabuligan sila ka police control din sitwasyon, no? Basta mo sila nga highway nga daan na sila sa bansada gid sa dalan, damo galabay nga mga salakyan action boy nga diri naga mismo no labot ang traffic diri hindi man tanto mo sila kabugat.
So miligwag ito tani adri nga makapila abi no ang gusto nga magkuha. Pero ayo man kay si Mary din nga take initiative nga magpatukod sa ilang kagalingon nga community pantry para makabulig sa iban. Pero mo na tani sa iban nato nga mga ka-aksyon gaan gid sang ligwag kay ganan ang iba naman nga makakuha no aksyon boy no. Sige materion diri sa area San Lacson, kung makita nato, nalindikto sa may Ramos, pagkadto diri sa itong ginakamtangan, hindi tanto mo sinagkabugatan trapiko, hindi tanto mo sinagkaramo masalakyan nga paubos, diri pabalik sa provincial capital Lagun. Ang damo iya, harin diri sa Lagun, pagkadto dito pa north, about silingon siri, kay naginisurin naton si Police Major Robel Culanag, ang tagpamuno sa Bacolod Traffic Authority Office, ang balang trending kuno subong lain naman, kung hapon, ang kalabanan, gid nga mga salakyan, makita nimo ang pagwa Metro Bacolod, kay madamo ang mas ginapili, nga of hindi din magtinirabis Bacolod, kung nagadorgid man sila, kung masara nga lamang ang magpauli, ti kalabanan nagapinauli. Amo nang rason kun nga ilang obserbasyon basta gani mga hapon na kalabanan nagabutang sila sa mga traffic enforcers, mga damo-damo gid man yung mga traffic enforcers sa mga highway like Lacson nga area, especially diri gimensionan niya ang area Sandalan, Ramos, Lacson, Aksyon Boys. So mo sa sitwasyon sa diri nga hapon, medyo mabulubog at ang trapiko, ang bali basta gani mga amo nga cases, aksyon dyan ginaplanuhan na lang na temporarily ginapatay abing traffic lights, mga traffic enforcers sila na lang gid ang nagabintiranas pag naghatag direktiba sa trapiko sa area mismo para mabilin nga systematic sa gyapon bisan pa nga nagasinumbali ang salakyan. May ginakayo pa nga daan nga dalan sa may North Drive nila pagpaliko kada no sa North Drive. Yes, ongoing time ni siya isa ka linya diri sa may inner lane amo ni ongoing karon di ginakayos sang mga otoridad kag dito sa area sa bangka na sa inner lane man Aksyon Boy ang pakadodrive na sa may biis sa kinadrive Ramos Lacson. So bangod sina isa ka linya gilamang sang dalanon ang malabyan sa masarekyang gikan sa mga tuway nga direksyon pero ang bali diri amo ning area before nga pertig kasako basta peak hours kasi may klase pero tisubong aganhaga naman kay wala pa sang mahimo adto pag isang face to face classes. Iban may nagalabay gid man sila dara pero mga pribado nga salakyan may mga di ba nga jeepney man pero kalabanan na jutay gid lamang kag mga manage nila no ang traffic situation sa lugar. Isa rin nga kapaladagban ang diri sa Menara base sa Kinadrive. Kaya may mga ongoing pa dala nga pagkayo pagbutang abis ang tamburong pero according sa iya basta may mga ginapang construct kani nga mga dalanon ang ginaobra diri sang bitaw ginapadamuan nila traffic enforcers para mabuligan like diri sa may San Juan man. Temporarily, wala na ginapabyan sa mga salakyan gagikan diri sa may south going to north direction kay bangod nga isa ka linya lang ang maagyan dira sa mga salakyan. So ang tanang mga salakyan ginamang gikan sa north dito from Barangay Banago pakadto diri pabalik sa may downtown area amo ni ginapanagutan nila. Pero kung Banago Libertad nga jeep ang pagkabala halin sa may downtown area diri sila galabay sa may dalan gatos Lauden Lusot pakadto diri sa may biis sa Kinadrive palapos left turn mga ka-aksyon sa bahay naman sang dalan San Juan. Amo na ang ilang temporarily no nga gina-reroute abi nga dalanon. Damo sa mga temporary rerouting ay di ba rerouting siguro daw pag-divert lamang kay like sa Libertad ang mga dipasay nga jeepney nga may ruta man silingan sila diri na ginapalabay sa lagyan ka Ceres no dra ka malabay one lane and then ang Ceres lagyan sa Ceres man din na namin mo lagyan sa Ceres man sa may BPI Aksyon Boy. Okay di ka ginapaliko na sila gala pinapalikod ang mansilingan ang takuling kay may ginakay ordering nga dalan sa may area sang Margarita sa may puno gidra lapit sang KG Fairmart so ang Baldari Police Major Robel Culanag ila diri nga gindesisyonan nga experimental dito nila palikoon. Dason pagliko mo to din ka maliko dayon pag abot sa bangga. Pag abot mo sa bangga mabalik ka naman sa Lopesay na para makadto ka diri sa may Pakin dabla. Palagapad sa Libertad. Pangato sa Libertad. Okay. Ang drila na nila, ginapaligwan nila kay may mga bangko na dara, kag may mga baligyaan na nga kung kaisa ginimo sa mga salakyan, parkingan mong tika katabambal niya, nagagutok ang trapiko sinadra. Kalabanan nga dahil nagrabay yung Bata Libertad, Banago Libertad, Takuling, Mansilingan, do alos sa nangili pa sa yung jeepney, dra nagrabay. So, shopping galabay man da. No? Shopping galabay man da, hindi ba? Oh, dami galabay ang shopping. Kamali na kadamo gid sa salakyan. Pero sir, subong ano lang ni ginastudyoan nila. Pero kung makita nila nga maayo ang impact, may mo nila ni ayoon sa may sangguniang panglungsod nga i-permanent nga amo na lang rerouting dira kay kung maayo naman epekto kag maligwahan dira ang traffic sa may Lazares Avenue nga lusot
Ato dito sa may Libertad, mas sa maayo Aksyon Boy. Do pareho ni sa katabo dra sa may Burgos Conference Road. Nga ako dito sa iya, maayo ang epekto, maayo ang nangin feedback sa publiko. So kung iladra no, may mangin sige dra ang sitwasyon, no? E naman na, ang pinaka-sitwasyon sa trapiko sa palibot ng sulad sa Bacolod karon nga hapon, mga ka-aksyon. Sa tutaran nga mga ka-aksyon, basta mo siling panyempo na maging manigop sa mainit nga kape. Pero kung atong pagamalan, isa lang ang atong gina-endorso sa inyo. Mag-inom sa Dr. Alfred's Green Coffee. Kaya ang Dr. Alfred's Green Coffee, isa ka produkto nga nag-aagis sa ganit ng review. Rekta sa patrol ang tagirot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa patrol sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Jan Diaz sa nagaman-sumong sa ato sining nga patrol sa silang observation report sa mga community pantries bala. Nagapaabutang sang community pantries. Coordinate kita sa aton sining nga mga LGU, no? Coordinated kita para nga mapatuman naton ang ginatawag naton nga social distancing bla. At least may mga pulis dira nga ma-assign. Balo ka kung kita-kita lang kisa masaway ang tao do hindi mamati sa aton prumayan na mayara may pulis. Para sa amon community pantry bala sa nagligad. May pulis siya nga nag-abot. Tapos may dala siya nga kwan, may dala siya nga ng ticket bala. Inabalang kon maway ka ga-observe social distancing, tikitan ka bala. Para nga mapatuman gid may otoridad gid nga ara. So kinahanglan naton mag-coordinate. Away tayo kapugong sina ang presidente to do lain na maginhambal ya pati sa community pantry so. Pero anyway, ginadayaw nato na ya ang mga naga-organize ning or community pantries bala kay ti ang tuyo sini is magbulig sa aton nga mga aksyon nga bisan paano sa isa kadlaw nga pagkinahanglan nila bala makakuha bala sila sa isang lakadlaw nga pangkinahanglan para sila pagkaon, di ba? Ang iba naman diraya, hindi nyo pagpamintahaan ang mga community pantries. Magkaladunlan man ka mo, hindi ta gusto nga magkaladunlan ka mo. Hindi nyo man pagpamintahaan, ang iba niya ginahimo na palang abuhian. Madalas sila yung tricycle, tapos may nagaulupod, diraya nga daw pila daw 5 na sila bilog da sa isa ka tricycle. Malibot na sila, may magyan sila ganing nga community pantry, dulog na sila, tapos dito na sila makadto, may bitbit na sila nga plastic nila. Ang plastic na nila, lagko pa sa mga plastic bag nga kung magbamakal ko da sa sa grocery, lagko pa nila plastic bag yung dala. Ma-shopping sila yan. Hindi nyo man pagpamintahaan, ha? Dason sa mga community pantries, mas nami kung may ara ka mga sistema bilang imuon para ma-avoid naton ini nga mga sitwasyon. Kami, may ara kami nga sistema nga ginimo para ma-avoid naton ining mga nablang mga nagapamintaha lang blaya. Ginimo pangabuyan sa community pantries. So, dapat design ka mo sa isa ka sistema para ma-avoid naton ina nga sitwasyon, no? Ako yung kadayaw gipon sa sining mga may mga tagipusoon bala nga nagabatsyag sa sitwasyon sa aton nga mga kaaksyon bala. Nga bisan paano sa ila sining gamay nga bulig makahatag ya dako na ina para sa mga nagakinahanglan. Anyway, sige, maayong hapon na sa aton dira nga mga nagamonitor sa Facebook kay amigo natin Alex Fuentes, maayong hapon kay Marcel Jurisprudencia Sueta, Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Good afternoon dira sa imo kag sa pamilya niya kuno sa Purok Santa Ana, Barangay 31. Prince Sugilon, Ricky Serino, dira sa may Barangay Bunga, DSB. Jo Marie Salgado, kag kay Marilyn Lubaton Ganaden, watching from Boulevard, Davao City. Ay may hapon dira kay Erwin Gonzales, dira sa may Barangay Maaw, kay Bia Jonathan. Greet lang si kumari niya Vanessa Mayo kag Micaela Gilaran sa Jeddah watching live. JR Pilahio, monitor man sa Singkang Airport. Rochelle Evangelista, mayang hapon dira sa imo. Adrian Baldomar sa Purok Bulave, Barangay Tabugon, Kabankalan. Sa pamilya ko sa pamilya Barason sa may Barangay Tangub, mayang hapon man. Sa kay Homa Lumena, Suzette Alunan,
Kay migo ko one ball galyo kagahon nito Glisila pro arisaw ga monitor gyapon no. Kag kay Ma'am Alma Alvarez Galyo, RG Boys mayang hapon man. Kag advance happy birthday dira sa apo ni migo ta one ball si Mason Rupert Galyo sa Sabado na inang adlaw no. Rachel Panerio sa Purok Adar na Barangay Tapi, Elmer Boyet Villamor kag kay Rainil Ilioterio no. Trexie Iboseo, Eva Gradas Baterna. Mayang hapon man, kag kay Alex Montesa, of course, Yvonne Boucher, good afternoon dira sa, I think, Germany, no? Kung di ko malipat. Kag salamat gid sa 50 stars nga gin send dire sa ato, no? Ni Yvonne. Prince Sugilon from Manila, no? Mayang hapon man. Sige, ang iban karon naman ha. Mabalik kita mga ka-aksyon sa atong pagpangalaga diri sa Aksyon Reports Afternoon Edition pagkatapos lang sang importante naton diri nga mga pahibalo. Sige, sa atong dira yan nagamonitor sa Facebook, mayang hapon sa inyo kay Pilton Lipura sa Pasay City. Sa kay Tomas Brunyola. Mayang hapon man. Jocelyn Liboon Dispoho. Kag kay Mary Joy Camero. Good afternoon dira, no? Kay Pamela Cordova. Mayang hapon kuno kay Sofia Gonzaga. Francisco Guangco. Ginatamayaw yaman si Jessie de Vinagracia kag si Charmy Xiao. Mayang hapon, no? Si Migo na to na Marka Salanggaw, ari man monitor go pod sa aton diri sa aton nga pangalagad sa Aksyon Reports Afternoon Edition, no? Sige. Iban pa dira ining si Alex ni may mga suggestion pag inisaya mo nga sa community. Balo ka sa Sabado may ara kami nga community pantry man. Kag hindi talang pag-i-announce ang aton sining nga venue, pero we would like to assure you nga is systematic naton ini ang aton nga community pantry. May system kita bla nga patuman para nga mapatuman naton ang social distancing, hindi magdinaguso ang tawo, may order bala sa community pantry, no? Salamat sa liwat sa mga maalwa naton dira nga mga kaaksyon nga bulig, no? Pasuporta sa community pantry, no? Gusto ko lang i-mentionar Miss Kelly Jelly, si amigo naton One Ball Galyo, kag sa kay Ma'am Alma Alvarez Galyo, kag sa RG Boys, salamat gid, no? Kag kay Ma'am Vanessa Mayo dira sa Minnesota, no? Si Ma'am Ana Sugbro, mayang hapon man dira, no? Kag salamat gid, no? Sa mga support kay ginahatag diri sa aton nga mga pila ka mga programa, no, especially aton nga community pantry, no. Sa kay July ni Sigay Lee, mayang hapon watching from Antipolo City, no. Mayang hapon dira sa imo sa Antipolo, no. Ang Antipolo City is ara man sa within sa kwan tawag naton nga NCR, no? Sa NCR Bubble Plus, sa ara na sila. So medyo halong-halong man, ano? Keep safe lang sa inyo dira. Halong gid, no? Sa sining pag andam naton nga hindi kita matapikan sa nga virus. Okay? So, mabalik ako mga ka-aksyon, ha? Standby lang. Mabalik kita sa Action Reports Afternoon Edition with more reports halin sa aton mga action reporters. Pagkatapos lang sang aton sa importante ako na ining mga aton nga mga pahibalo. Standby lang. Pamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na
paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakulod nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa Balik kita sa aton nga pagpangalaga diri sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Maayong hapon nandra kay Jonah Mendoza nga tan-aw from Hinigaran. Kag kay Remia Garcia, maayong hapon mandira sa may barangay Pahanukoy. So sa nasiling na kaina, si Congressman Greg Gasataya naghatag na sang ayuda no para sa mga nasunugan dira no, pamilya sang nasunugan dira sa may barangay Singkang Airport. Si Aksyon Art Tayhopon magadulo sa aton sang sining report gikan sa mga balita sa City Hall. Aksyon Radio City Hall Report. Aksyon Art, may hapon. May nga po nagsot boy 68 tanan ka mga nabiktima o kung nasunugan ang nakabaton sang 5,000 nga cash assistance gikan iya sa talatapan ni Congressman Greg Gasataya sa Dihil sa 68 tanan 61 reaction boy ang taga Purok Mityon, 7 ang taga Barangay 23. Okay. Ay sa barangay 23 kila sunog yung taga ano to assistance. Bali 7 dito ang na-qualify. Ang naghimo sa assessment kag evaluation action boy amo ni ang DSSD, no, DSWD upod nila nga himo sa assessment tungkol sa barangay based sa bit nga mga listahan sa nga mga biktima sa nasunugan. Now, sunod rin kay Congressman Greg Gasataya, kaina, kay amo na to ang ginhimo nilang distribution. In fact, sa Monte Vista Gym nila Patigayon, ang distribution sa gas assistance para man nga ikot dito action mo sa ilagin natin nila na libawa dito sa Purok Region. At least masip lang iban makatutuyang impis ka kada pamilya lang ma-represent maginutok naman. Sining pa ni Congressman Greg nagalaom siyang makabulig ini sa pagbangon sa mga pamilya sa biktima, especially ang matabo din nga magbakalmi sila, magapangumpras ang mga kagamitan sa pagpatukod sa ila mga puluyan action boy. Yari ang parayag ni Congressman Greg Gasataya. Kainasang agagin release na ang cash assistance no para sa 61 na nasunugan sa Barangay Singkang Airport no, and then in a while ang sa pito naman na diri sa Barangay 23 no, so all in all 68 ni sila at nakabaton sila 5,000 pesos no, naging facility sa office no through DSWD no, so dahil nagaw gito release na tanan kay inasang aga sa Barangay Monte Vista Gym. Ang ginimo namon siya pagkadto dito last Tuesday sa Singkang Airport, padalaan ko na lang staff no, diyan ang staff amo ang nag check sang records, pag-check sang records kung pila kabilog. Then amo nilis lang gin interview gin facilitate sang office kag nag-coordinate pa kami sa barangay. And then amo na ang final nga lista naging release pagkatapos naging interviews ang mga staff sa office no, and then after that schedule na mo dayon for releasing sang funds kay na para at least magamit nila kaya yung pamakasang kung ito ka nga materyales sila nga mapuluyan. Amo na boy ang palayag ni Bacolod City Long District Congressman Greg Gasataya. Parte siya rin district hindi pa magkot sa sila niya wala po sa naman ng official kopya sa itong request pala sa SP. So, nato niya action mo yung mapasahan na to kay mapadalagi man siya ito sa sabat sa mahin siyang sanggunian panlon. Nagkaway mo sige pamangkot siya kung kumusta na? Hindi siya kasabat sa imo? So far, hindi po siya nag-hatag statement. Sige ko lang doon talaga na kung makamanto na ko, kaya update na ka mo. Okay, sige. Kaya, amo nang ginakuan? Suspense ba? Suspense.
May pa-suspense pa nagli, ha? Amo na Ako lang na yan. amo na ginablo. Ako lang na yan. Oh, ganyan mo na ginablo bantayan ta ko nano inang mga move subong kay gulpi. Daw kadamo subong sang bag-o nga mga kuan nga daan subong mo. Sang mga movement subong sa Bacolod, may mga bag-o, may mga gulpi lang nakamarasmas ang tao nga magparehistro, dado nakibot kablanga kadaga ya. Kalao do ka isling ko nano man do ang mga wala ka Toto Georgine ganyo. Oo, Toto Georgine ka, pero di magbantay. Hindi, isa na siya nagapanawagan nga kanong patient nga, basi tayo makadutar lang tungkol makatungsap. Talaga pasilungan sa mga kwanto, sa mga gaparistro. Yan ay siling ko may plano siya nga daw ka pagkita Oo. siya diya mabuligan nagkaparistro haw. Kasi may ga-recruit sa iya madlagan kung siyal man. Why? Siya pa na. Siya pa na. Duda ko ni kay Georgine mo, basi may ga-recruit pala sa iya, kaga niya, dasun ta sa gin-assign sa kwan, ta sa gin-assign sa galinyada paristro. Siya pa na. Oo. Magutol ko si Pare-Ray Carmona kung kay Sorianay sila. Pare-Ray, idlaw na ko sa amigo ko na isa kumpare ko, ay kami kitay. Kaya daw ay sa kapalayag pa, no? Gani man. Batian na guro-dugay, basi may mga statement man sa ipagwa, bla? Na. Ay, by the way, may balantayan, boss. Kuro kayo na may mapapriskon man, boss. Daw sa Domingo pa, bla? Domingo pa? May diya ka ba na? May diya mo na, oo. Kaya daw may mapagwa sa isa ka statement, daw Domingo pa mapapreskon, mapagwa statement ko, no? Parte yan, siguro sa Bacolod man eh, no? At di masya mo naguro kay, ano ba, ang kuya itong dito sa bukid, di siya mambal primero sa lagyan, boss. Oo. May tawag sa akon mo, siguro ay makumimbita na, talagang makanto, tatuato niya, way na mapabalo na, karoon matingalas, lakanto na to. Oo. Mga kung way sa mga imbitar sa imo, kung may imbitar sa imo, kaya pareho tawa may imbitar, kung di imbitar mo na kabliyon ta. Pero kung ikaw, kod ko yun, tayo basta masyari gusto na kapula to yan. Wala ka na buwan sa. Oo, basta daw Domingo, to lang mo. Domingo to. Tinawan tayo ito. Oo, gani. May mapapreskon, kaya mapagwa sing statement, parte ni guro sa kakatabo, diri sa Bacolod, no? Bantayan. Plano man sa politika eh. Mo gani. Mantal tawo na kung ano ang kaundan sa muna nga kuan press conference niya. Grabe no. Parang may hapon na. Pero hindi si Pare-Ray muna. Why pa si Pare-Ray? Why pa siya nagpareser kung anong plano ya? Galing kay gulpi ni siya eh. Magplano ni si Pare-Ray kadumdum kamo sang 2019 to paglaga niya to wala mayor, di ba? Mayor, gulpiada man to. Gulpiada man to, di ba? Ano galing tabo to? Kaya mo to eh, nagpapili siya. Hindi. Siya mga saksi nga gaupot siya si Asunikson. Oo. Hindi yan natabo antes na bla. Daw gindulong yang Indulong yung misis sa lubrahan. Pagpuli sila balay, kandidato na sa Giliwag ka mayor, na mo to? Balo kay ibang klase ng migo to si Pare-Ray mo. At least, nagkuhan man siya, nagpaninguha man siya sang nagligad ng eleksyon to. Di ba? Naglagan sa mayor. Okay man, nagbato man. At least kabato. Kulang lang ang kwarta eh. Amo lang ang realidad. Oo, amo lang na konti kulang lang. Anong Kung muna? may mga, kung nagbalata na itong baka rin Pare-Ray, dinila ko makasarang sila tumiyaw. Nabuko na mo to, anay lang kabakungan. May aragin na tempo Oo, Amo ko yung mga nga. Balita ikan sa Bacolod City Hall. Ang aksyon nyo, aksyon lang tayo. Puno na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat kayo, Aksyon. Ang tayo hopon. Amo na, ano? Ining balantayan ni within this week, no? Dason sa Lunes, guro maginuwa na ina. May isa man kakilala nga personalidad diri sa siyudad sa Bacolod. Nga pahayatigayon sang isa ka press conference. Siguro ma-announce man na siya kung ano ang iyang mapagawa sa statement, no? Hindi ko anong statement na. Ya, sige lang bala. Kadto lang bala. Mapagawa ko statement. Sige tanawon ta kung ano ang ang kaundan sina. Basta it would concern sa siyudad sa Bacolod, no? Tanawon nato na, no? Bantayan nato na kay. Matamat na eh. Damo na sa nagkakatabo subong sa siyudad sa Bacolod eh. May mga gios-gios, may mga movements ni subong, may mga
O may nakita ko nga namin sa kwan na daw posto bla ni sinutuman, migo kublator ni Cesar Viloria Jr. May nakita ko nga post sa niya, daw meme bla na tawag nila. Post siya bala nga niya, politiko na sila ya, miguhay taya. Nan. Niya politiko na sila ya, kita ya miguhay ta. Bot silingon, nga kita ya miguhay ta, hindi tayo mag-away. Pakawaya lang tayo politiko. Kita ya miguhay taya, hindi tayo mag-away sa politika, kaya hindi man ta politiko. Di ba? Hindi man tayo politiko, so wala kita sing kinanglan nga mag-away. Daw nami man, ako na siling ko gani nga everything is fluid at this moment in time. Wala pa ni siguro iya ko na nang matabo. Lawig pa ni. Ang filing sa Oktubre 8 pa, sa Oktubre pa. Deadline sa October 8. Oktubre pang filing, way patakbalo ko na nang matabo. Way patakbalo ko na ang mga gios-gios nga nagakatabo dira. Hindi lang tanay guba sa atong relasyon sa aton nga pareho. Ala kita sang away kita daras dalom. Ang mga politiko yaw ay ganiga sabtanay og ipos na sila ya. Ang mga supporters pirti. Hindi ta mabasol no because there are really people nga kung loyalty ang imong hambalan niya wala sang question ang pagka-loyal. Hindi ta na ma-question ang loyalty mo. Sa certain official nga to the point siya mga away na siya mo. Pero sinasiling ko na, kung ma-avoid nato ng away, hindi lang kita mag-away ng mga butante lang kita mo. Hindi man kita ang mga personally involved sa politika. Mga butante kita, mga supporters kita. So hindi kita kinalan niya mag-away. Kaya why gani-away ng mga politiko. At the end of the day, basi pila kadlaw, basi magdupdanay mo na sila, kita ya. Naguba ang ato niya relasyon. Hala kita daw mapatagi kita sa ilinaway tapos ang sila ya sa ulihi maayuhay ito sila ya sa ang mga politiko kita iya to nagsigi ang away nato nasta kladula katas klibutan di maayong atong sin relasyon. Basta relax na nga na ya. Wala tong tabla mag-filing maka-file na gani kag kuanda amo na galing kiti di man makapaiway mo kaya layo pang filing ban sagad damo ko dan sagad magkamang perti nga kamangay na kuno mo ha perti na kuno nga kamangay subong hindi ko ba kamangay suhutay hindi ko ba perti na may naghutik pag ani sakon niya amigo ko gabi mo nang pa-restro do mi mo muna muni mo tom may go sakon ko ba perti le so that be that as it may, kano mo kaya mo ng politika eh. Huwag tamay mo. Ha? Ang politika is the favorite pastime, kag hobby sa mga Pinoy. Amo man pinakhig ko man. Huwag na mahimo, kaya mo na mo. Ang nasiling naton sa sitwasyon niya matira ang matibay. Tawo na iya ang nag-desider. So matira ang matibay. May hapon dira kay Maria Luisa Luing Melos. Ma'am, good afternoon dira sa imo. Kay amigo naton Melili Oligo. May hapon man. Merly Gonzaga. Jeff Esperanzate. Nya confirmed information 1K and 500 worth of groceries every new and transferred voter to Bacolod. Amo na? Confirm gina? O sige. Tapos kuno ang voters registration slip ihatag mo sa coordinator sa isa ka muna sa sige. Actually hindi mo mapapating tao nga wala sang consideration na da mo. Hindi mo mapapating tao nga wala ila na iya kwan, ila na iya voluntaryo iya nga magpa-rehistro. Tisabton ka lang na niya tigilan mo kuya. Magulang nakamaras-mas na siya nagkuhan siya. Uy, may janitor kuno sila sa Sagay nga nagka-avail sini. Nga nanugid si iya. Ila janitor sa Sagay nga nagparehistro kuno di sa Bacolod. Amo lang nga akon lang
ang eleksyon niya para sa akon sagrado ni siya mo because ari na di ang aton nga future mo. Sacred ni saya ang aton nga pagboto, ang eleksyon sacred niya mo. May mga padugi, may mga pamaagi ang tagsa-tagsa ka politiko kung paano magdaog sa eleksyon. Akon lang litas na go to the point ba lang at ginahimo na naton nga lango-lango balang eleksyon ta. Nga tungod nga ti may kasarang kita ya, tungod nga may ara kita ya resources, we can do anything para nga daw himuon naton daw lango-lango, makiri bala of the election nga silang nila. Ti medyo nasubuan ako sina magamuna kundi medyo ara na ta sinatawag nga gina lango-lango ta na ang ini nga eleksyon because for me ang boto ya sagrado na siya mo kag it is the right given to every Filipino. Right na siya, hindi na siya privilege. Right na siya diretso ginayasan tao. So hindi naton pag-iikwa na ang galing iti paano pa ni hambal politika. Basta nga kun lang is let us not make a mockery out of this electoral exercise. No? So sana tahonera mangkot lang ko kung wala sang magbago sa flight sa May 4 pauli ko sa Kisingkang Airport lang ko. Te kung wala bago, okay puli kay basta may swab test result ka lang dira. Amo man gyapon ang protocol no. Halin sa Manila ka ako din ka man nga bahin, magsunod ka dire, sakay ka sa aeroplano, may swab test result gina-require. Tapos register ka na sa SPAS kuha ka na sa, pa-aprobahan ka na sa SPAS sa imong travel. Amo man lang na sa gyapon na Ma'am Susana. Abner Ginsataw, maayong hapon man. Nya mo ginasala nila kay ginainto lang na sila sa eleksyon lang kaya may kinahanglan sila sa tao mo gina. No, sa nasiling ko na layo pa mga ka-aksyon ang ginatawag naton nga filing. Ang election period layo pa. So relax lang anay. Wala panilag lang kita anay ha. Stand by, magabalik kita pagkatapos importante naton nga mga pahibalo. Sige, maayong hapon dira liwat sa aton nga nagamonitor sa Facebook, no. Amo na sila ang naton diri bala nga nagakuan, ang ano panawag sini. May ari din nga nag-message sa ako niya, confirm ko no niya 1,000 kag 500 worth of groceries kada new kag transferred voter sa Bacolod. May nga ang kadamo sang nag-transfer kuno mo sang buto. Yung pamangkot na da kung may balay di sila sa Bacolod, kung residente sila sa Bacolod, nag-transfer ka lang, may residente ka na, can you prove that? Ang residente ka din, no? Muna. Tapos, ang voters registration slip ko no, sa alin sa Comelec, yatag mo sa coordinator, may coordinator ko no yan mo. Yatag mo na, kag tagaan ka dayan sa imo nga, 1K kag groceries. Ang nag-message na di, kay ila ko no ka janitor to sa Sagay, amo na nanugid si iya kay amo na kuno nga paristro di no amo na nga paristro dire si amo na nanugid si iya no so hindi naman na ma-question no kay iya na sugid mo no di ba dra kay Ma'am Ana Mandre Sugro good luck sa iban nga ginabaylo ang kalag sa sintimos sardinas kag noodles habang buhay naman nga sa gutom kag maghala ka reklamo. Correct, I would completely agree. No, amo pa ni sila ma'am ang nagakuan. Sila baligyan nila boto. Tapos pag chimpo na nga hindi na sila matatapan, reklamo na sila dayon. Pero ang ilan ang ginareklamo, amo mo nang ilagin boto kaya mo na nagbayad sila, no? I would completely agree sa imo observation kay Ma'am Ana Marie Sugbro, no? Kung gisa gani gapos ginambalan nga ang pala reklamo pa ni nang wala man gabuto gani. No? Amo gina siya. Baton ka na sang bayad sa imo sa eleksyon. Tapos kung ala ka sa reklamo, nga ang ginreklamo mo mula nang imo ginbuto. Mayo. Kay Maria Luisa Artesano Iligan sa Barangay Bata. Good afternoon dira sa inyo. Kay Elizar Berio Brandia, mangkotalang ko may ideya na Roro bus pa Bacolod to Manila.
Way ko bla idea, way ko idea bla kung may bus na nagabiyahe na mo pa Manila. Way ko sang idea gid bla sa isina nga pamangkot mo, no? Anyway, sige basta kung may biyahe blang roro nga bus pabakulod to Manila, imang ko talambi kaya ang biyahe di sa aton series malang no, ilihog lang imangkot sa series be. Ay wala ko idea bla sang schedule sa series ila biyahe mo. Lihog lang pamangkot ano. Ngote sige. Mabalik kita sa ingapusan nga mga ginutlo sa aton nga pagpangalagad pagkatapos lamang sa dugang naton diri nga mga pahibalo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19.
Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule. Gina Mamugay, pa-shoutout na sa family niya sa E. Lopez, sa Resenti family. Mga ka-aksyon, wala na kita sa panahon sa atong pagpangalagad diri sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Sa ngalan ni Aksyon Marlon Hinovea, ang inyo alagad Aksyon Boy Duran. Standby na sa Aksyon Balita Evening Edition. Ngayon kaupo ninyo si Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio.